kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. May panibago na naman nga petisyon nga gin-file para ipa-cancel ang certificate of candidacy ni Bacolod City Mayoralty aspirant Albee Benitez. Amo man sa gihapon ang mga petitioner. Yaring report. Ining ikatatlo na nga petisyon nga gin-file sa mga complainant nga sanday Hector Yula, Chudoro kag Jonah Abaw. Ila sa gihapon gina-question ang residency ni Bacolod City Mayoralty aspirant Albee Benitez. Pero sa siningation, ginrekta na sa mga petitioner ang ilang reklamo sa COMELEC Manila. Sa ilang petisyon, ginsiling sang tatlo nga hindi residente sa Mountain View Subdivision sa Barangay Mandalagan si Benitez kag mayara sila sa mga saksi nga ginpresenta nga makapamatuod sini. Ang mga saksi, amo man sa gihapon ang mga saksi nga ginpresenta sa nauuna nila nga petisyon nga ginfile. Kani para kay Benitez, parehos sa natabo sa duha ka mga petisyon, madismiss lang ini sa gihapon. Nag-file sila petition to declare my COC null and void on the basis of residency. So same, di ba? Same affidavit, same petitioners. Dara naman sa COC. Same result. Natala na ang preliminary conference sa petisyon sa Nobyembre 24. Damlag pa, ginako man sang abogado sa mga petitioner nga mga katapos sila sa Grupo Progreso, ang lokal nga partido nga ginapamunuan ni Bacolod City Mayor Evelio Lunardia nga amo ang makaengkwentro ni Benitez. Bulan sang Hulyo, sang gidismiss ang Election Registration Board ang petisyon sang tatlo nga nag-question man sang residency ni Benitez nga nagsaylo sang iyang voters registration sa Bacolod. Nag-file pagid sila sang petisyon sa Municipal Trial Court pero gidismiss man ini sang korte. Samtang, wala pa sa gihapon makadesisyon si Benitez kung sino nga presidential ang suportahan sa 2022 elections. Natala na nga magsapol ang Visayan Bloc sa Manila para talakayon ang problema. Wala na sang presidential ang PDP laban nga partido. Kay si Senador Bongo nga nagpapili bilang presidente ang nag-file sang COC sa pagkapresidente bilang tiglawas na sang federalismo ng dugong dakilang samahan o kung PDDS. Ang makaengkwentro ni incumbent Governor Eugenio Jose Lacson nga si Attorney John Orola ang katapos ang PDDS. President namon is from another party. Right? Yes. No? So gin-adapt lang si Senator Go. Okay, but what happens sa mga party mates niya down the line? Okay, dari sa Negros kadlagan si kontra sa governor, which is of course our local alliance, are the same party of Senator Go. Amuman sinikuno ang sitwasyon sa iban pagid nga mga lugar gani ila ini nga talakayon.